Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga Christmas songs mabatian sa Sunburst Park matapos inigin pahamtangan sang sound system. Isa sa matawhay nga parke sa syudad sang Iloilo amo ang Sunburst Park. Masamigi na padulungan bangod matawhay ang lugar kag matahom ang landscape. Dugang padiri, yara sa sentro sang downtown area, gani mahapos matultulan. Diri man makita ang estatwa sang hangaway nga si General Macario Peralta Jr. May World War II Memorial Wall man nga ginpahamtang bilang pagdumdum sa mga veterano sang Iloilo nga nagpakigbato sa mga Hapon agud maangkon ang kahilwayan. Subong, mas manami na inibisitahan bangod may sound system na sa Sunburst Park. Gani, residente man o kun mga bisita sarang makapaliwaliwa samtang nagapamati sang matahom nga Christmas songs. Inabalang, it's parang ang pleasant sang lugar. Actually, this is the second time since nauli ako sang August. Kung pagka sa Manila, you are in Luneta Park. Do ka namin na maglibot-libot kay ka-relaxing sang sound. Kaysa nga mabatian mo ang ang jeep nga magahod, at least may amo na subong. Good idea, good mayor. Mismo si Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang nagbisita sa lugar sang opisyal nga gintugyan sa city government ang sound system. Donasyon ini sang negosyante nga si Adi Ong. Aton digin donate nga speakers is a landscape all-weather speakers para maka-provide ta sang ambient music sa aton pumuluyo diri sa Iloilo nga makapa-distress man gamay kung magkadto sila sa mga parks naton kag at least do ma-appreciate gid nilang ambience sang ginatawag naton nga ing Iloilo City kid. So ang aton di nga i-play is suited kung ano ta nga season subong like for example December ta subong so we'll be playing Christmas jazz instrumentals. Then come dinagyang medyo festive na ta nga season, then we will adapt sa kung ano naman na siya nga playlist para mapagwa ta gid ang vibe nga gusto naton para sa mag-reflect sa aton city nga Iloilo. Hindi lang Christmas songs ang mabatian nga ambahanon sa lugar. Inabangod ang mga musika nga ila patukaron ang depende sa okasyon o kon season. Mga artists sang Baysulangpu Society nagsugod na sa pagpinta sa bakante nga lote sang access road sa Mandurriao. Mga frontliners kag sikat nga mga landmarks sa Iloilo, bida sa ila artwork. Bisan hapon na, padayon sa pagpinta sa pader nga ini ang mga miyembro sang Baysulangpu Society, grupo sang mga Ilonggo visual artist. Amat-amat na nila ginabalay ang obra maestra sa diin bida ang frontliners sang syudad. Actually, ang obra namon para ni sa about sa frontliner bilang pero may lakot sang about sa Iloilo nga mga piyos na simbahan, mga sang Iloilo bla. Pero usually ara kita nan sa frontliner bla. Bali ang konsepto yan do pito ka portrait sang tao, do ga symbolize ang sang 7 days bla. Kung baga do ga struggle kumbaga ang tao na as long may kabuhi, may ang kabuhi ka pangita pagi mabuhi mo. Makitaan sa mural paintings ang pila sa mga kilala nga mga landmarks sa Iloilo. Pareho sang Museo Iloilo, Molo Mansion, kag Miagao Church. Actually, nag-start kami mga Saturday sang aga. Siguro mga 2 weeks siguro. O more than 2 weeks matapos. Actually, mga ang active na 5 kami pero iban daw mga estudyante lang ginano lang namon nga daw gina-training la. Baysulangpu Society dali daw subay na sa nga pula bla. Nga daw dapat productive kamo nga pareho sa lifestyle sang subay. Nga bisan gamay lang basta bla nang lulupod kamo. Gindayaw sang alkalde ang kontribusyon sa mga artist ilabi na subong nga may pandemya. Sige-sige ni ang aton nga pagbutang sa mga mural, sa mga ginaubraman, sa mga aton nga mga utod para nga panamion taman ang aton syudad, no, and we are giving
way kag mahatagan gid sang okasyon ang aton nga mga artist no diri sa syudad. Even in the midst of this pandemic, may ara man sila nga obra kag at the same time may kita man sila. Hindi lang mga bakante nga pader ang ginpatahom subong sa mga local artist. Bisan ang mga taytay, pareho sang Halandoni Bridge ang ginpintahan man sang maduagon nga mga kolor. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga estratehiya sa liwat nga pagbangon sang ekonomiya ang gintalakay sa ginpatigayon nga Iloilo Investment Forum. Nagtipo na mga negosyante, local government unit kag pila ka mga ehensya sang gobyerno subong nga adlaw sa ginpatigayon nga Iloilo Investment Forum. Iloilo's first blended investment forum. This is our way of stepping up to the times by going digital and innovating on our investment promotion strategies. Diri ginistoryahan ang mga pamaagi sa mga LGU sa pagtapna sa paglaptas sang COVID-19, available resources, kag mga plano nga proyekto agud liwat buhion ang ekonomiya sang probinsya kag syudad sang Iloilo. Because it is very timely for us to gather and regroup and again put together our strength and our resources and begin again for the city and province of Iloilo. Because we were stalled, no? We were stalled at the beginning of my term. We were hit by this COVID-19 problem, and we are still struggling. And right now, we are happy to say that we are in control under MGCQ, which is really a transition towards the new normal. Sa bahin sang syudad sang Iloilo, isa sa mga industriya nga naapektuhan amo ang tourism kag hospitality sector. Kapin 678.3 million pesos ang nadula humalin Marso tubtob Hunyo sini nga tuig base sa hotel occupancy rate. Sa bahin sang tourist arrival, 28 million pesos ang nadula base sa total tourist receipts bangod sang kanselado nga mga events. Kani nagapati si Mayor Jerry Treñas kinahanglan sa mga lokal nga panguluhan nga makahimo sa mga inisyatibo kag ini ang naplastar na sang syudad. We are also working on our local tourism to help the hospitality industry since the effects of this pandemic is perceived to be felt even a few years from now. By strengthening our local tourism, we can encourage people to spend, provide jobs for those in the hospitality industry. To further the efficiency and ease for our clients, our programmers are currently developing an in-house program for the automation of the building and occupancy permits process. This program will include a tracking and recording system for easier report generation and permits locator. We are also looking into an online application for next year. Our aim of becoming a smart city is very essential in helping our local economy to recover. Dugang pa sang alkalde, duha ka mga public market kag slaughterhouse ang igapaidalom sa privatization. Dapat man pasanyugon pa ang modern transport system kag ginalantaw man ang pag-reclaim sang duha tubtob tatlo ka mga lugar sa syudad. Nagapati naman ang Ilonggo Senator Franklin Drilon nga ang sektor sang agrikultura among silver lining siningation sang pandemya. Gani kinahanglan ini tutukan. There is no question that agriculture and tourism are the backbones of the economic strategy and growth for Iloilo and Region 6 in the near future. As we look to the future, our development strategy should be simple, in my view. We should pursue the twin goals of reducing poverty and at the same time achieve high and sustained economic growth. We must create an environment conducive for investment. More investments mean more jobs. More jobs mean less poverty. I have no doubt that today, Iloilo is in a position to recover once this pandemic is over. Why do I say that with optimism? Because we have prepared.
Nagapati ang senador nga ang Halaor Multipurpose Project among mangin game changer diri. The project is almost halfway in its completion, and we expect to inaugurate this dam in 2 years' time. This dam will provide a year-end irrigation facility to 32,000 hectares of farmlands in 25 municipalities in Iloilo. It will benefit at least 750,000 farmers as the rice production in our province will double from the present 140 metric tons to almost 300,000 metric tons annually. Further, the dam will create 800 hectares of water reservoir, a magnet for tourism investment. It will also provide 86,000 cubic meters of potable water per day. Ginagdaman ni Senador Drilon ang mga negosyante nga mag-invest sa Iloilo Port agod mas mapaayo pa ang serbisyo sa mga fasilidad. Ang Investment Forum duha ka adlaw nga event. Buwas nga adlaw, pagaistoryahan naman ang smart agriculture, mga oportunidad sa agribusiness, investing in cold chain facilities, kag information technology. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.